Wow! Uy! Wow! Dolphin! Wow! Wow, dolphin! Wow! I like it. Dili pa kanto? Si Palay? Saan o ang ulihin nyo nga biyahe pa Southern Negros? Sigurado ang iban sa inyo, malawig-lawig na nga wala nakalagaw pasur halin sa pagsugod sa pandemic. Sa mga nahidlaw mag-road trip kag mag-beach, sa sining episode, akon kamudalon down south sa isa ka matahom nga island sanctuary sa Banwa sang Kawayan. Updi nyo ko kay aton libuton ang Danhugan Island Marine Reserve and Sanctuaries sa Barangay Bulata. Kung pirmi ka nagabiyahe o kung naga-drive pa south, di bala, ang highway gid sang Kawayan ang pinakalawig labyan, no? Nagalaba ang liog mo kung ano na nga barangay o kung nakalampuwas ka na bala sa sini nga Banwa. Halos isa man ka oras ini malampuwasan. Pero may pakonsuelo, may matahom nga mga view sang mga baybayon sang Banwa. Pagsulod mo sa Barangay Bulata, makita mo ang signage nga Antol. Turn right kay diri ang pick-up point sa mga bangka pagkadto sa Danhugan. High tide pag-abot namon. Relaxing na ang vibes nga nagahulat sa amon. Wala sang balod, tinong ang tubig. Dugay-dugay, nag-abot na ang amon nga sugat. Sige, sa kami. Bugat ni pasahero? Bugat ang pasahero, hindi kalakat? Mga halos 30 minutes nga bangka ride, makasiling agad nga sigurado. Matahom nga isla ang amon nga kadagtuan. Lantawa bala ang palibot. Pag-abot sa isla, gin-welcome kami sang matur sa amon. Maswerte kami kay ang amon tour guide, si Carmela Eliaga man lang siya man lang ang Pinay environmentalist nga gindayaw ni former First Lady sa United States of America nga si Michelle Obama bangod sa iya nga pagpaningwa nga ma-preserve ang aton nga environment kag marine wildlife. Pinaagi man sa iya nga pag-attend sa isa ka summer camp sa Danhugan Island sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated o kun PRRCFI, nabuksan ang iyang interes sa pag-preserve sa environment. Subong, sa mismo ang mag-tour sa abon sa isla. Wala ka sunod mo mag-ano ni. Tanab lang lawas ko ano kadako. Tapos ikaw mabugig sa ako. Ginwelcomean kami sa isla sa isa sa mga Board of Trustees ng PRRCFI na si Mr. Paul Lizares. Antes magsugod ang tour may pa-breakfast, imagine na bala. Nagapamahaw ka, kag amo sini ang view sa imo nga palibot.
After some breakfast, may briefing para mahibaluan kung ano ang pwede kag hindi. Kag kung ano ang mga i-expect namon sa isla. Bilang na island, so ang Danhugan Island, isa siya ka marine reserve ka sanctuary. So, pwede na manage isang foundation, ang PRRCFI, Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. Yung mga parties ng dagat. Ma'am, question pa din. Yes. To survey. Go. Take nothing but pictures, leave nothing but footprints, and feel nothing but time. Okay. Fine. And then enter na. Okay. Let's go. Questions, class? Okay, get 1/4. Ikaw na aga ba mati? Iting ka lang. After some briefing, ready na kami sa amon nga lagaw. Ginpahibalo na kami nga daan nga parts ang tour ang matusbaw o kung mabasa sa baybay gani dapat ipreparar ang mga gamit. Ay, ano to? First drop, Bat Cave. Sa pagtabok sa Bamboo Bridge, matahom na ang view. Nakahibalo ka mo ba nga fisheries ang kurso ni Carmela? So basically, kadamo sang inatunan party sa marine life. Tubig, tanan nga. Okay. Katubigan. So, bali daw ang safety, bala ka ang status ng fresh and marine water. Okay. Safe for... Carpo fisheries, sige dapat in 1 second, mansiran mo akong question. Gay ko isda kaga start letter P ang halan. Oh, parkfish. Ako na ba lang pinaksulan tani. Dugay-dugay, nalapot na namon ang Bat Cave. Popular man sa sining nga Bat Cave ang isa ka albino nga bat, pati na ang python. Libo-libo nga mga bats ang nagaisda sa sulod sa sining nga cave. Padayon ta sa aton nga tour. 43 hectares ang bilog nga isla. 1.5 kilometers ang iya nga kalabaon. 90% sang isla limestone. Wala sang fresh water kag wala man sa kuryente ang island. Nagatabok pa sila sa isla para magkuha sang supply sang fresh water kag may mga solar panels lang nga amo ang source sa kuryente. Gani dapat magkinot. Pwede matrek ang bilog nga isla. May 15 ka mga spots nga pwede magkatuan pero depende sa tide. Nakapanglakato na kami sa mga mangroves, kag amo na labot ang ginatawag nila nga Turtle Beach. Okay. Ini ang ginatawag nila nga Turtle Beach dari nga part sang Danhugan Island. That's why naka-turtleneck ko pati. Ang Turtle Beach kitungod nga dari nag-hatch sang itlog ang mga pawikan, sari-sari nga klase sang pawikan kag kabalo ko mabala nga dari man makitaan ang mga juvenile o mga bata pa nga black tip sharks. Isa di sa mga atraksyon diri sa may Danhugan Island. Hawksbill turtle, kag ang green sea turtle. So, mga last week lang niya kami, sighting ka hatching yung turtle. So, tara lang ayan na. Tapos diri man siya ang juvenile sharks Oo, area. ang mga black teeth. So, Nga diri? Gahunt man sila sir sa nila na food. Kay tikong sa open, gidbala sila ocean sa Magalon. Sila man i-hunt ang mas dagko sa ila na... So, di sila ka panago? So, gahunt man. Pag wala sila ginaharm, kabalik-balik din sila. Tapos dahil man kami sir
bird watching. Dali man? Panugod pa lang na asang ilang nga mga beachfront. Magatabok na kami sa ginatawag na Manila nga Typhoon Beach. Ang problema, kay nag-high tide na. Ang amon nga mga equipment kay iban hindi pwede mabasa. Amo niya tawag nila nga part sang Typhoon Beach. May part nga ang ilakton nyo bye-bye. So ready ka, dapat ang magamit mo nga hindi mabasa. Kita, tanong si Carmela, ang bagya, raise the roof. Ay, dalom na natin ko, no? Dalom. Hindi pa napakan. Basta may napakan, na dalom ako Ari paginsad siya. Ang tubig, lapaw na sa ulo. Ay, dalom. Balik di. Ay, gusto ko maglangoy siya sa saka. Viva, senyor! Lapaw sa ulo ya. Ay, dalom, kid. Kung taga dira mo, hawak ko na guro ah. Kaya na, pati. Pili ka pangawid? Dito dapat bakit ba? Dito sa may... Dito sa Piak Island. Dito sa Piak Island, do. Siling ni Carmela, langoyon na lang anay pakado sa piyak na side kay bangita siya sang available nga kayak para may kargahan kami sang mga bagahe. Langoyon na lang kuno daso namon pakado sa piyak na side. Langoyon mo patabok. Tapos, ano brown ta? May boat dito. Kam, di ka babaya. Ikaw, maluhoy ka. Hindi kami di katultol. Ate ah. Ay, wala may tulog sa niya, wow. Well, I-try bimig, sudli bimig. Kasi magkanto ka sa piyak ng kalibutan. Gawa ka na basura? Pagkulit-log ko na daw. Sige sa labay, bro. Kabalo ka maglangoy? Tiga, mas snorkel ka. Luhod-luhod ka na lang daw. Luhod-luhod ka na lang sa tubig. Guys, under sa new norm, subong, dapat may kwelyo ang imo nga bayo pang swimming. Next week, padayunon ta ang aton nga tour. Big! Ano na? Ano na? Hoy! Hoy! Ano na? Hoy! Diyos ko! Wow! Uy! Wow! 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 I like it. Dili pa kanto? Si Palay? Kadamo pa sa nagkalahitabo kag matahom nga mga talan-awon sa amon nga paglibot sa Danhugan Island. Ouch! Lagyan na balik na niya. take pa ako. Next week, update nyo ko atong padayunon ang atong adventure din sa Danhugan Island Wildlife Sanctuary as we explore ang iyan naman sini nga underwater treasure. Kuluyag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Romeng, please do follow our Facebook page and YouTube channel Digicast Negros. Ululupon kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang ini ang Tripping ni Romeng!